Pagkalbo sang kabukiran sa quinto distrito, isa sa gintumod kausa sang baha sang naglaslas ang Bagyo Ursula. Samtang pagdeklara sang state of calamity sa Iloilo talakayon sa sesyon sa masunod nga semana. Nakatutok, Josel Huesca. Wala pa ng panghalit ang Bagyo Ursula, nakita na ni Governor Defensor Jr. ang kaimtangan sa mga kabukiran sa quinto distrito. Gani ang gulpyada nga pagtaas ang tubig dungan sa paglaslas ang bagyo, inatudlo resulta sang kabukiran nga wala na sang kakahuyan. Nagdamo no, ang aton dito nga mga bakulod o kung bukid, kung pwede na sila matawag nga bukid, nga natamnan sang mais. Antes pa ang bagyo na planuhan na sinikaupod ang DENR nga pasangkaron ang pagpananom sang kahoy sa quinto distrito. Isa man sa ginatanaw mangin problema kung ano ang mangin alternatibo nga pangabuyan, pananglitan dumilian na ang pagtanom sang mais sa bukid. Samtang nagkonbenso bong hapon ang PDRRMC agud magdihon sang resolusyon sa pagdeklara sang state of calamity. Katuyuan sini nga magamit ang Quick Response Fund para mabuligan ang mas labing nga nahalitan sang bagyo, lakip ng infrastruktura pareho sa mga eskwelahan sa Quinto. We were waiting for this because we wanted a program. Maplastaran natin sa sangguniang panlawlawigan. At mo ni ang kinanglan nato. Gilayo na nga ipasa ang resolusyon sa sangguniang panlalawigan kag mahimo nga talakayon ini sa sesyon sa Martes. Upod kay Hans Desierto, Josel Huesca, 1 Western Visayas.